Sa Banwa sang San Lorenzo, Guimaras, driver sang Vice Mayor nakuhaan sang mga bala ka granada. Suspect ginpasakaan sang kaso angon sa pagtiro patay sa MDRMO head sang Banwa. Nakatutok, John Sala. Positibo nga ginkilala sa mga testigo si Antonio Coronia, 58 anyos, ang sitio San Andres M. Chavez, San Lorenzo, Guimaras nga among isa sa likod sa paglutang patay sa MDRRMO head sang Banwa sa San Lorenzo nga si Ezekiel Cabrieto. Si Coronia nagaserbi man bilang driver ni San Lorenzo Vice Mayor Carmelina Meling Fernandez. Matandaan nga nagligan nga bulan ginlutang patay sang duwa ka mga lalaki si Cabrieto samtang nagapungko ini sa iya tiyanggi nga nag-record pa sang CCTV camera. Nga we can file it in a regular basis, so may chance sila nga makapalagyo. So that is why nga naghimo isang sakto kag maayo nga pag-monitor ang aton nga mga kapulisan nga kung pwede madakop sila sa iban nga pagbayular sa atong layi. Una nga nadakpan si Coronia paagi sa search warrant sa diin nakuha sa iyang isa ka granada kag mga bala. Magluwas kay Cabrieto pasakaan man sang kaso si Edmundo Tamagos nga una man niya nadakpan sa paghupot sang ilegal nga armas lutang. Pumero naton nga mga kapulisan facing black gold dito sa natabo sa aton sa biktima, but of course I really make efforts to really solve that. Magluwas sa kaso nga paglapas sa RA 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Subong adlaw ginpasakang kaso nga murder batok sa duwa ka mga sospetsado angot sa kamatayon ni Cabrieto. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.